Buntis na locally stranded individual sa Bacolod City nagpositibo sa COVID-19. 20 bahay malapit sa tinitirhan ng pasyente isinailalim sa lockdown. Si Darrell Marie Sarmiento nakatutok. Ginlockdown ng 20 ka mga balay sa barangay Punta Taytay, Bacolod City matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka LSI nga naka-home quarantine diri. Gikan sa Agono Rizal ang 24 anyos nga pasyente nga ginapahayag gabusong. June 19 sa nagabot ini sa Bacolod City. Bangod kulang na ang quarantine facility kag wala man ini nakitaan sang simptoma. Ginpahanugutan ini nga mag-home quarantine samtang ginahulat ang resulta sang swab test. Nagkakahangawa ang pila ka residente sang barangay matapos magwang impormasyon nga nagvideo kay pang pasyente sa kaingod nga balay sini. Kag may tiun man nga nag-agda ini sa iya mga kaingod nga magvideo kay sa ilang balay. Ang kami, galong mga memo kay siyempre kami, amo-amo lang pangita namon tapos madutlan pa kami natin. Huwag na kami pangabuyan. Oo, kulbaan kita. Kaya hindi mo na mabalaan mo. Hindi mo makita. Ginkadismaya naman sang head sang Bacolod IATF ang ining impormasyon. Sunod sa BC Alkalde, kung matuod, nagapakita lang ini isang pagka-irresponsable sa mga ginapahanugutan nga mag-home quarantine. Bangod sini, ginatunan sang local IATF ang paghatag sang penalidad sa mga LSI kag OFW nga nagasupak sa health protocol. Honestly, ginatunan po ang law. May penalty, sunod siya nga 20 to 50,000 mo. And imprisonment of 1 month to 6 months. Or both. Upod kay Reynald Castillo, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.